Patay daspat ang mixer truck driver nga si Jobert Gacho, 35 anyos sa Bacolod City matapos nga wala makontrol ang ginamaneho nga salakyan. Natabo ang aksidente sa barangay Igmayaan, Don Salvador Benedicto, Negros Occidental. Sa inisyal investigasyon sa Don Salvador Benedicto PNP, madasig ang papadalagan sa mixer truck. Wala makontrol kag nagdiretso sa balay ni Vicente Morden. Maayo lang kay wala sang tawo sa balay. Nahalitan ang isa ka salakyan kag patay ang tatlo ka ginasagod nga baboy. Human error o kung nakadiferensya nga makina ang posibleng kausa sang aksidente. Ginsunod sa Philippine Drug Enforcement Agency nga magpatigayon sa inspeksyon ang Iloilo International Airport. Upod ang interdiction team kag K9 unit isa-isa nga gininspeksyon ang mga bagahe sa mga pasahero nga nagagwa pasulod sa airport. Pati ang mga kargamento nga ginpadala, ilaman nga ginusisa. Inikabahin sa gihapon sa ginpasanyo nga kampanya sa illegal nga droga sa pantalan kag airport. Handum sang taga-Kalibo nga maangkon ang Guinness World Records nga may pinakadamo nga nag-upod sa pagtukar gamit ang mga instrumento sa mga tribo nga nagpasakop sa Kalibo Ati-Atihan Festival kag magkanta sa musika nga Happy They Are Here Again. Inang plano sang simbahan nga patigayunon matapos ang pagsinggit sang diba kay Senyor Santo Niño sa Pilgrim Mass sa Enero 20. Tinguan nila nga matigayon ini subong nga tuig pero kung medyo alang-alang ng preparasyon mahimo sa sunod na nga tuig.